Iloilo City TTMO nakadakop sa masobra 20 ka PUJ nga naga-overloading sa Iloilo City. Ini ang gintutukan ni Kim Salinas. Hindi magnubo sa 20 ka modernized kag traditional PUJ ang natikitan sang Iloilo City Traffic and Transportation Management Office. Ini sumugod nga ginpahugot sang Iloilo City TTMO ang operasyon sa ordinansa nga nagadumili sa excess passengers sa kun overloading sa PUV. Suno kay ICTTMO Head Oldarico Garbanzos, parayon pa ang ila inventaryo sang datos. Ang mga last trip nga PUJ sa Mohon Terminal kag sa Guzman Hezena Mandurriao ang kalabanan nila nga nagakadakpan nagalapas. Gina-implement din nato ini because nga nakita naton nga may mga public safety issues and then naguba ang commitment no sa franchise ang aton nga mga transport ko nga maghatag sang comfort. Bilang kamain sa maskin pasangad nga operasyon sang TTMO, iga-endorso ni Garbanzo sang anumpa ka personel kag lakitman ang iya pangalan sa alkalde sang syudad para sa deputation sang Land Transportation Office 6. Paagi diri ang ginpatuman niya multa sang LTO ang igapatuman sa mga magabayular sa overloading. Wala pa nakabaton sa formal nga koordinasyon ng Land Transportation Office 6 sa plano nga deputation. Apang ginaabi-abi ni sang ahensya bangod ako ini nga bulig sa ila. They can apprehend violations pertaining sa RA 4136. No? May mga limitations pa na iba like smoke belching. Pag-issue sa TOP, they can command for a higher penalty. Upod kay Cirilo Renduque, Kim Salinas, 1 Western Visayas.